Amo gani nga nagasiling ako sa inyo nga hindi kamo magpalibog sa inyo pagpangabuhi. Kung ano ang inyo kaonon o kung imnon, kag kung ano ang inyo bayuon. Kaya kung gihatagan kamo sang Dios ang kabuhi kag lawas, hindi kamo mahimo nga hindi niya kamo paghatagan sang pagkaon kag bayo. Tanawa bala ninyo ang mga pispis nga naglupad-lupad. Wala sila nagatanom, wala sila nagaani, kag wala sila nagatipon sang pagkaon sa bodega. Pero ginapakaon sila sa inyo amay. Hindi bala mas labaw kamo sa mga pispis? Sino sa inyo ang makapalawig sa inyo kabuhi, bisan jutay lang pagi sa inyo pagpalibog? Wala gid. Kag nga nagapalibog gid kamo kung sa diin kamo makuha sang inyo bayo. Talupang danin ninyo kung paano nagatubo ang mga bulak bisan diin. Wala sila nagapangabudlay o kung nagahimo sang ila bayo. Sa pagkamatuod, bisan ang mga bantog kag manggaranon nga hari nga si Solomon, ang iya mga bayo hindi makatupong sa katahom sang bisan isa lang sa sini nga mga bulak. Kung ginapatahom sang Dios ang mga hilamon kag buhi subong, pero sa ulihi malaya, katutdan man lang, hindi bala nga mas labi pagid nga pabayuan niya kamo? Kadyutay sa inyo pagtuo. Gani hindi kamo magpalibog kung ano ang inyo kaonon kag imnon, kag kung ano ang inyo bayuon. Amo ina ang ginapalibugan sa mga tao nga wala nakakilala sa Dios. Pero nakahibalo ang inyo amay sa langit na kinahanglan ninyo ina nga mga butang. Gani unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sang Dios, kag ang pagtuman siya kabubuton, kag ihatag gid niya ang tanan ninyo nga mga kinahanglanon.